Ang pulong sang aton Hesukristo sa Mateo 24:35 nagasiling, ang langit kag duta magataliwan, apang ang akon mga pulong indi gid magtaliwan. Gani may buhing paglaom sa mga matinuohon, upod kita karon sa aton palatuntunan, buhing paglaom. Now, padayon kita sa atong pagtuon diri mga kauturan. Sining sa verse 7, where Serious Paulos sends for the two missionaries, it is still Barnabas and Saul. Then, sa versikulo 9, si Saul becomes Paul, hindi ba? Sa verse 13 says, Paul and his companions. Finally, in verse 42, we find the words, Paul and Barnabas. Si Pablo diri had been in the background for a long time. He had spent sang 3 sinimasiling kita gurong term nato nini 3 obscure years in the sa pagpagdaog sang kalag dito sa Syria, in the Syrian desert, pau desert na, and perhaps as many as mga 7 ka tuig dito sa Asia Minor. Tunan namon ini sang una sa Bible class, sang sa Bible school kami, terribly katululuha namon nga kung daw ano siya nagantos for 3 years, for 7 years dito sa Asia Minor, dito sa Tarsus, and now 2 more years dito sa Antioch. 12 years of preparation. By now, mga kauturan, si Pablo was a middle-aged man, and was only then that God determined Paul was ready for the ministry. Nagsugod ang paggamit sa iya for 12 solid years. Yagin training siya, yagin padala sa as a missionary. Dira pa lang siya nakita sang Ginoo nga siling niya, sa imo training nga 12 anyos, pwede ka na makasugod, pwede ka na ka ministry, kag sugdan ta na ikaw sa paggamit sa buluhaton niya. Mga kauturan, talupangdam lang ini. Amo ni siguro nga kadamos ang aton mga kaglisyanan, nagakalaguba lang kag daw hindi gid nagtubo, because there are young pastors nga abi nila, pagsulod nila, employment. Mga manong pangabudlay, I just want to remind you, ano ba lang ginatag sang Ginoo sa aton nga trabaho? Employment, profession, o konbukasyon. Kung isa nagkakalipat kita sini, mga kauturan. We forgot the burden. Ang burden ngayari sa aton tagipusoon. Wala ginbutang sang Ginoo ang burden sa aton utok. Amo na nga I met a lot of people. Madamo sa mga tao na met na kon. Terribly, as I travel along, nakita ko, grabe, niyapti pila man da ang inyo sweldohon. Ano ang imo nga mga diskarte padakuon mong simbahan mo? Ano ang imong ginhimo nga nagdamo ang imo member? Saling ko wala. Ang sikreto dira, willing ka lang nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, willing ka lang magbatyag sa pagbatyag sang balaan nga espiritu sa imo, and yet ang Ginoo na iya amo ang nagagiya kag nagahatag sa imo. Nang talupang dabalan ni ang experience sang iban, experience ni Apostol Pablo. He was a middle-aged man, and it was only then that God determined Paul was ready for the ministry. And God begins to use him. Makita naton balang mga kauturan amo iniho sa aton mga kaiglesianan, kabay pakuntan nakita ba ni sang aton nga mga membro sa aton simbahan. Hindi porke nga nami sa maghambal, hindi porke nga may ara siya nga personalidad, hindi porke nga nakita mo maalam siya, amo lang ina, makita man bala naton ang Diyos nun nga kabuhi sa iya kabuhi. Yung tanong pangdablan, si Pablo di tandaan nyo tandaan ginaton, abogado ni siya. He had a profession, nga ayhan, magsiling ka, attorney ka, lawyer ka, diri sa aton, ginahangad, ginatangla sa mga katawhan, ginapalapitan ka, ginapangayuan sang bulig. That during this time, mga kauturan, Paul's situation also tells us that God does not necessarily commission us based on what? Parameters associated with age or education. Si Pablo diri, ang iya sitwasyon tells us that God does not necessarily commission or base on parameters associated with age. Diri niya, may edad na ko, pwede na ko.
Damo na ko natunan, pwede na ko. Damo na ko. Apang mga kauturan, listen to this. God always commissions based on His timing. God always commissions based on His timing. Based on His economy. Based on His will. Based on His divine timing. Mga kauturan, tandain nyo ng tatlo nga bagay nga ginhatag ko sa inyo. God always commissions based, number one, on His timing. God's time is the best time. God's timing is the best time. God always commissions based on His timing, based on His economy, and based on His will. Divine timing, divine economy, divine will, nga luyag sang Ginoo nga maintindihan naton. Now lastly, dire nga nakita naton, gintanupangod naton ini nga mga butang nga kinahanglanon gina. It's all about being a mission church. It's all about evangelizing. Kag aton gintanupang don, diyang siling nakon sang San Otto, I believe it is fair to say that a local church should evangelize. That is not missions-minded, is not by definition rarely a church. It is only a religious social club that makes little or no impact in the world. Naabi naton amo ini, apang nalipat kita, ng aton missionary giving, ang aton mission work is very, very important. May 5 diri ka puntos nga ginhatag ko sa inyo. Number 1, the character of the church. Number 2, makita natin diri the commission of the church. And then number 3, the mission of the church. Number 4, the opposition of the church. Amak mong opposition or opposition to the church. Ang opposition diri, may mga sorcerer, kag hindi sila luyag, nga magwali si Paul kag si Silas, si Paul kag si Barnabas rather, sang truth, sang kamatuuran. Papang number 5, diri natin makita, kung may opposition, there is also success of the church. Verse 12, chapter 13, nagasiling, when the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord. Siling diri, when the proconsul general saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching about the Lord. Mga kauturan, ginambal diri sa Acts chapter 13, verse 12. Whenever a believer, listen to this very carefully, whenever a believer minister in the name of the Lord, they will see both successes and failures. Tanan nato nini, kung magminister ikaw, ako, kita tanan, magminister sang pulong sang Ginoo, sa ngalan sang Dios, makita mo duha lang, it's either you success or you fail. Sa tiun nga istorya sini sa Acts 13, when the proconsul saw what had happened, sang nakita niya kung ano ang nagkalatabo, we are told, nakita nato diri, sang nakita niya, kag nabatyagan niya kung ano nagkatabo, siya nagpati. He believed, for he was amazed at the teaching of the Lord through Paul and Barnabas. It would appear that he became a sincere Christian, a sincere believer of the Lord. You know, ang modern archaeology has confirmed nga ini nga tawo truly excited or truly existed, rather, naga-exist. Because ang inscription sini bearing his name, bro kami mga tao nga nagatuon sang archaeology, mga archaeologists sila. Bearing his name have been found dito sa Cyprus. Ang mga archaeologists, isa ini sa mga archaeologists si si William Ramsey was or has uncovered evidence that the proconsul was in fact Kristohanon, kag insakto man ang observation naton earlier. Kag ang iya bukos nga panimalay became a Christian. Amo to ginambal sa isa ka nagabantay sa kay Paul and Silas dito sa prisuhan. What must I do to be saved? Siling sang pulong, siling ni Paul, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. You and your family. Kag ang proconsul dire
Siya, nakaangkon siya sa kamatuoran, he believed, and in fact, a Christian, and his whole family became Christians. And they were very prominent in Christian circles after sang sininga event. In other words, naging supporter sila, prominente sila, natat sila, kag natandog sila sa pagpangdaog sang kalag. Yun ang mga kauturan, it would seem that the realities of missionary life were too much para sa kay John Mark. Apparently, nakita natin dire, si John Mark dire decided and he had enough and went home. Si Pablo dire, kagang iya parte, nag-advance, went forward. Tanawan nyo lang sa Acts 13:13. From Paphos, Paul and his companions sailed to Perga and Pamphylia, where John Mark left them to return to Jerusalem. Yun ang mga kauturan, we know something was wrong with John Mark's attitude. Apang ang comment ni Apostol Pablo sa Acts chapter 15, 36 to 39. Sa 37, Barnabas wanted to take Mark, also called John Mark with him, but Paul did not think it wise to take him because he had deserted them sa Pampil. Dugin pabayaan bala? Kaya mga kuturan, ang challenge din sa ato, hindi ta magpabaya sa paghimo sang hilikoton sang Diyos. Hindi kita magpabaya sa pangdaog sang kalag. Aton gid talupang don, kag aton gid itanom sa aton kasing-kasing that we need to preach and teach the Word of God. Kung ikaw pa way nakabaton kay Kristo, ng imo presa manuwas, batuna siya, alagara siya sa bugos nimo nga kabuhi. Pastor Gideon Kahilig, good day. Salamat gid sa imo pagsunod sa sining aton palatuntunan kag kabay nga ang nasulat nga pulong nga amo ang balaan nga kasulatan kag buhi nga pulong sang Dios si Ginoong Hesukristo ang magpakamaayo sa inyo.